Kag sa number 1, sa Biyernes ginapaabot ang paglandfall sa bagyo nga Opong sa Samar kag sa Luzon. Isla sang Negros posible mag-eksperyensya sa maulan nga panahon sumugod buwas. Nagapalapit sa Eastern Visayas ang bagyo nga Opong. Wala pa ini sang direkta nga epekto sa Pilipinas pero ang habagat nga ginapabaskog sang bagyo amo ang nagadala sang ulan sa Luzon kag Western Visayas. Ginapaabot ang pagbaskog pagid sang bagyo samtang nagapalapit sa kadutaan. Buwas sa gabi, gina-forecast nga yara na ini sa typhoon category sunod sa pag-asa. Sa Biyernes, balantayan kay ang Opong magalabay sa Samar, Bicol Region, Calabarzon, kag Mimaropa, Metro Manila kag Central Luzon. Posible nga may mga lugar nga ipaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4, buot silingon ang kabaskogon sang hangin nga dala sang bagyo ang mas mabaskog pa sa sasalakyan nga madasig ang dalagan sa expressway. Bisan wala sa alagyan sang bagyo ang Negros, palaabuton sa gihapon ang mabunok nga ulan, sumugod buwas tubtub Biyernes. Nadala sa yellow alert ang isla sang Negros o kunyara sa 50 to 100 millimeters ang ulan. Buot silingon, may posibilidad sang pagbaha sa mga nanubaan nga mga lugar kag malapit sa Suba. Posible man ang landslide sa mga nabukid nga bahin sang isla. Sabado sang hapon, ginapaabot nga magwa na si Opong sa Philippine Area of Responsibility. Or 50 to 100 millimeters. Posible rin yung minsang malalakas na ulan simula po bukas ng tanghali hanggang sa Friday ng tanghali. As far as Isabela, kung mapapansin po nila, affected na rin po ng malalakas sa pag-ulan dahil doon sa outer rain bands ng bagyo. Pababa ng Aurora, dito rin po sa halos buong Calabarzon, sa malaking bahagi ng Mimaropa, meron na rin aasahang malakas na ulan after 24 hours. Western Visayas, Negros Island, Leyte, and Biliran.